Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Serbisyo publiko. Komentaryo. Sa isyo. Aksyon. Radyo. Serbisyo publiko. Oras, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5 na! This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Wani pagkili sa Padagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggaw. Ako ni. Jani, ano isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:02 na sang aga! Good morning, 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 good morning! Welcome na sa itong kapagpalayag subong aga sa itong programang Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras ng programa nga magapamukaw sa inyo, magahatag sa enerhiya kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. O galing sa mga tao dira kami ara sa pagahimuon nga importante. May ara sa pagkakadtuan nga importante. Bugtaw na kamo dira dakpan ang balde habon kabo kag maligo. Gani mga kaaksyon, let us prove that Filipino time is always on time. So gani, ano gani nakamudra laminday, ano gani nakamudra balik sa katre. Dapat mga kaaksyon, ano, pag siling yang alas 6 sang aga ang inyo dira yang akitanay, dapat yung 5:30 ara ka na dira. Daw di man guro pwede nga alas 6 sang aga nga meeting time niyo. Alas 10 sang aga nag-inabot mga upod mo, di ba? Do kasakit naman sila. It's really unfair sa mga tao man nga nagbugtaw aga tapos ikaw nagbugtaw adlaw. Di mayo bola na alas 6. Alas 9 sang aga, alas 10 sang aga, di wow! Well, mga kaaksyon, subong aga, it's November 29 of 2020. Panibag-o nga adlaw, kag panibag-o nga buwas damlag para sa aton mga kaugalingon. Sa mga tao dira nga nasubuan kagapon, kay manti na busted na naman sila. Hindi nangin madinalagon ang ilaginhimo kagapon. Okay lang na Ang importante mga kaaksyon, buhi, di ba? Importante buhi. Kay man di mga kaaksyon sa adlaw sa Martes, December 1 na! Yahoo! Basta gani maglapak na ang una nga adlaw sang Disyembre. Ang ginapaminsan sa mga tao, mga kaaksyon, ang kaayuhan na naman. Normal, di ba? Well, sa mga adlaw, it's November 29 of 2020. Para balikan ang aton nga mga nakaligad, mga kaaksyon. Ini sa aton nga history or kasaysayan.
Kamo bala nakakilala sa kay Maria Orosa nga isa man sa ginakabig naton nga nagbulig sa mga Pilipino, especially sa tong World War II. Kag natabo diri sa Pilipinas ano, inibalang away sa Estados Unidos kag Japan. So mga kaaksyon, sa itong November 29 na tuig 1892, gidbunag si Maria Orosa dito ya sa may Taal, Batangas. So si Maria Orosa Ilagan, ang ginbunag sa itong 1892, siya ang ikaapat sa 8 ka mga bata nanday Simplicio Orosa kag Juliana Ilagan. Siya ang anay Filipino food technologist, pharmaceutical chemist, humanitarian kag war heroine. So bilang scholar kag gobyerno mga kaaksyon, nakuha ni Orosa ang iya bachelor's kag master's degree sa pharmaceutical chemistry kag dugang pang degree sa food chemistry sa Universidad sang Washington. Ini siya ang nag-ubra man sa planta sang sardinas sa Alaska. Basta makibot ka mo ha. Paano man ang sardinas nag-Alaska? Hindi mga kaaksyon, ang Alaska, isa ini siya ka estado sa Amerika. Doon nagkalot ka mo siyang ulo niyo ha. Sardinas, tapos sa Alaska. Sa kada summer break niya sa kolehiyo, bisan pa nga siya ang ginoferan. Amo na agaubra siya during summer break sa siya ang kolehiyo pa. Siya ang ginoferan sang obra nga mangin assistant chemist sa Washington State Government. Pero sa gihapon, siya ang nagpamalibad kag nagbalik gid siya sa Pilipinas sa dong tuig 1922. Siya ang nagtudlo sang home economics sa Centro Escolar University kag sa ulihi mga kaaksyon, nagsaylo ini siya sa Philippine Bureau of Sciences Food Preservation Division. Gusto ni Orosa nga buligan ang Pilipinas nga mangina self-sufficient kag pabakudon ang kada pamilya. Ini siya ang nag-organisa sa gintawag sa itong 4-H clubs kung sa diina naglabot ini sa 22,000 ka mga miyembro tuig 1924. Duwa ka tuig ang makaligad matapos ini siyang nag-abot diri sa Pilipinas ha. Ini siyang nagbiyahe man sa mga baryos para tudloan ang mga Pilipina kung paano magsagod sang manok, mag-preserve kag mag-produce kag plano sa masustansya nga mga pagkaon. Kaya kita kabalo sang una mga kaaksyon, basi mga tao sa una mahilig man magkaon sang baboy no. Siya gitudloan niya isang mga masustansya nga pagkaon. At isang una, may mga lugar mga kaaksyon diri sa Pilipinas nga wala pa malabutan sang kuryente. Kag suno man sa mga historian sadto nga ang makapatakod lang kuno sang kuryente amo ning mga manggaranon. Diba? Ti ang mga pigado mga kaaksyon kun hindi kingkit amo na bala ang sulo no. Tinagtulog ka mo dira, nalipat ka nga patsyon dirang kingkin nyo. Ti, butang panadaan niya, gaang material sa balay nyo, light materials pa, ti good luck, you know. Inabalang ti, alas 5 pa lang sang aga, alas 5 pa lang sang hapon, ginpaypay mo ng asawa mo, magpulay sa balay. Kaya ti, bored ka mo, di ba? Kati wala pa man sang TV sang una. Ti, wala man sang radio. Kung yung kaso nga may arang ibanti, masiguro di battery nga radio, di ba? Kati wala pa man sang solar sang una. Tila 5 pa lang sang hapon, paypayon mo ng asawa mo. Masilig ka nga ga. Nasubuan ko, pwede pala puli ka anay sa balay. Nga aman gahaw. Gusto ko palipayon mo ko, kaya dumaybi ko subungan. Kaya amo na gurong isa sa mga rason ko nga ang mga Pilipino sang una, kalabanan but not all but kalabanan ko sa mga Pilipino sang una, wala naganubo ang ila mga kabataan sa 5 no. May ara man ko gani nga nabukaran man sa aton nga history diri sa Pilipinas nga isa man siya ka miyembro sa katipunan, makon mo na ang iya bata 14 ka bilog. Te
despite sa busy niya nga schedule, kay ti ang kontra yung mga Kastila mo. Di ba? Ti makadto ka mo to sa bukid, matago-tago ka mo to, mamiting ka mo to, upod si Bonifacio. Pero apisar sa kabisihon dira sa schedule mo, katurusip yung bata mo, di ba? Siguro ti basi pagpulay sa balay niya hidlaw-hidlaw gid sa kay sa wahon niya ti magluwas sa bunanay ti may lupok mangguro di ba? Lupok nga paghalok dira sa guyas ang iya nga asawa. Pa klaruhon ta aga pa bala. Sa mga kaaksyon na si Orosa ang nag-imbento sang palayok oven. Kati wala pa sa kuryente sa una, no? So, sa palayok mga kaaksyon, siguro dira ginabutang ang harina, kag ginabutang dira sa may, gingatong bala nga kalayo, gingatong ang mga kahoy, ano? Kag muna, dira ginaluto, guro ang harina, kag until such time, nga maluto ini siya, kag mangin tinapay. Tiginasag-ang lang ng palayok dira, sa kahoy dira nga gintutdan, or sa ginabukan mo dira nga kahoy. So kanami mga kaaksyon, ano? Kati amo na siya ang mga ginapanghimo sang mga Pilipina or sa mga Pilipino sa tong panahon nga wala pa sang kuryente. So, gidevelop man niya ang mga recipes nga naanda na nga nahimo sang mga Pilipino sa tong unang panahon. Dala na diri ang cassava, banana kag ang coconut. Ang iya nga banana ketchup ang naging paborito nga pampasabor bilang cooking ingredient sa Pilipinas. Siya man ang nagdevelop sang wines kag kalamansi juice sa Pilipinas. Sa ulihi si Orosa ang nangin head sang Home Economics Division kag nag-organisa sang Division of Food Preservation gamit ang iya nga lokal kag iya mismo nga technical nga nahibalan. Dako man ang nakontribute ni Orosa sa culinary sa Pilipinas kag nagtudlo man sang proper preservation methods sa mga native nga pagkaon parihas sang adobo, dinuguan, kilawin kag iskabitse. Wow! Basta gani Pilipino mga kaaksyon, hindi gani madula ang paborito nga pagkaon sing tanan, ano? Adobo. Ti sa una nga adlaw sang isda, amo na ginambal nila nga tinula pa lang. Pag sunod nga adlaw, ang tinula nga isda, pag hindi mabakal, hambal nila, way kung nagambal, ha? Ang tupan sini, pinamalahan. Kung hindi pagid mabakal ang isda, pagkatapos ang pinamalahan, pinirito naman. Kung hindi pagid mabakal ang pinirito, dason nga inadlaw, ate, kardilyo nagwaya. Kung hindi pagid siya mabakal sa kardilyo, hala! Balik na naman sa pinamalahan. Kung baga pang kabuhi isang bangros, isang galabot, tagdua kasimana, no? O hala, doon siya maning kagapon, pagkabuwas, hala! Siya manigapon. Pag sunod ba yung adlaw, hala, ang bangros nga may alom, ara gapon. Amo na mga kaaksyon, ano? Pero galing kita, dapat butangan nyo dira sang harina, ha? Para hindi makita ng alom dira sang bangros mo, dumay alom kita bangros, no? Buta tatungko ang bangros, ano? Kag para baklon dira sa manog bakal niyo. Importante mga kaaksyon, hindi pa siya panos, ha? So amo na, ang ini nga mga pagkaon ginagamitan ni Orosa sang langgaw para dugay ini siya mapanos kag ma-preserve gid sang maayo. Sa ulihi si Orosa ang nangin head sang Home Economics kag nag-organisa sang Division of Food Preservation. Gamit tong iya nga mga ideya, ha. Kag sa panahon sang World War II, gingamit sini ang iya nga background sa food science para makaimbento sang suyalak, protein-rich powdered soybean product, kag daraka, rice bran powder rich in thiamine, kag iban pa nga bitamina nga makabulong sa beriberi. Siya ang nanging kapitan sang grupo sang gerilla
nga ginorganisa ni Marcos Marking V. Agustin. Ang mga guerrillas nga ini ang nagbulig sa US forces para batuan ang tropa sa mga Hapon nga nagasakop sa Pilipinas. Nagpabulig siya sa mga karpintero para magsulod sang suyalak kag darak sa lawas ng kawayan kag ini ang sekreto nga ginhatag sa mga sibilyan nga ginpriso sa Universidad sang Santo Tomas kag sa mga prisuhan sa mga Hapon sa Kapastarla kag dito mismo sa Corregidor. Ang mga powder nga ini ang nagsalbar sa kabuhi nga nabalang gutom na kaayo, nabalang gutom nga mga priso, kag mismo man sa mga tao nga nawad-an sang pagkaon. Kati sa tong World War II mga kaaksyon, ang mga tanom niya, mga pagkaon, nagkalaguba ini siya. Nagkalalaya tungod sa pagbomba sa mga Hapon diri sa mga parte sang Pilipinas. Amo na kun nga anapinsaran niya nga amo ni ang pinakadasig nga paagi nga biskan pa paano makakaon ang mga Pilipino. So amo na mga kaaksyon, ang iya sini pamilya kag abyan agin pwersa siya nga bayaan ang Maynila kag magbalik dito sa Estados Unidos. Tungod sa gapadayon nga away, siya ang nag-refuse kag nag-insister bilang soldado kinanglan niya nga magpabilin sa iya nga poste. Why siya naghalin mga kaaksyon niya? Gusto niya nga magpabilin diri sa Pilipinas kag hindi niya gusto pagpabayan ang mga Pilipino nga nag-aaway kontra sa mga Hapon. February 13, tuig 1945, siya ang napilasan matapos madalas sa pagbomba sa mga eroplano sa Estados Unidos, ang mga ginatawag naton nga American bombing raid. So nabombahan tong iyang opisina. Kumbaga pati kaalyado, titawag sila mga ka-action na friendly fire, di ba? Ang ospital ko sa diin, siya ang gindala para mabulong siya. Ang ginbombahan pagid sang mga Hapon nga nagresulta sang madamol nga yabok kag aso nga naghatag sang problema sa iya korason nga naging kabagdanan sang iya nga pagkamatay. Ang American Red Cross ang naghatag kay Orosa sa Humanitarian Award tungod sa mga pagkaon nga iya ginhatag sa mga priso sa tong panahon sang World War II. 1949, siya ang ginhatagan sang Presidential Medal of Merit sa iya pagkamatay sa tong dekada 60. Si Presidente Carlos P. Garcia ang nagpirma sa Presidential Decree nga nag-recognize ang November 29 bilang Home Extension Day bilang parangal sa iya. So, ang isa naman dito yung street mga ka-aksyon sa Ermita nga Florida, ang ginrename kag ginpangalan ini sa iya. Amo na siya ang Maria Orosa Street sa Malate. So, amo na mga ka-aksyon para balikan ang aton nga adlaw subong November 29, 1892, ginbunag si Maria Orosa sa Taal, Batangas. Grabe mga ka-aksyon, ano? Nabalang ato ka na sa Estados Unidos, okay na pangabuhi mo pagkatapos pagsugod diya sang World War II. Ginambalan ka sa mga paryente mo, balik talang tabalaya sa Amerika, kitawhay itong kabuhi ta. Galing iti gusto yung gid magbulig sa mga Pilipino. So amo na si Maria Orosa, ginbunag sa Taal, Batangas. Ay, siyempre mga kaksyon, para sa aton subong balita nga basi makibot ka mo kag pampabugtaw gid yan, no? May isa ka tao dito iya sa may Canada, Canada, nga nagdaog sa isa ka loteria. Nadiskubrihan niya ini isa ka bulan kagtunga na. Ba, Diyos me. Kuha siya gana yung magdaog, magkuha sa premyo yan, no? Na-discover niya nga nagdaog siya sa loteria, isa ka bulan kag tunga. Kung wala siya nagbakaliwat sang ticket, kag kung wala naging check liwat ang ticket niya, why mahibalaan nga nagdaog siya? Kanami, no? Bakal ka lang ticket pagkatapos subayaan mo lang. Tapos, check mo niya kung fail mo lang yan, no?
pamudmud nga pag-check sang imo dira nga lottery ticket, ano? Kag syempre mga ka-aksyon, pila bala ang pinakadako nga premyo diri sa Pilipinas, ha? Nga ginpadaog sang PCSO sa mga Pilipino. If you can remember, way back 2018, ini ang nagdangat sa 1 billion pesos. Wow! Ini sa mga ka-aksyon, gindagan sang duwa ka tawo. Kabuinas man sila, no? Nagtaya ka sa loto pagkatapos nagdaog ka dayon, ano? Biskan patungon pa dira ang 1 billion, no? Tag 500 million ka mo. Hindi na maubos mga kaksyon niya. Kumayo lang ang paggasto. At ikalabanan sa mga tao sina nga nagdaog. Not all man, hindi man tanan. Laban-laban sinaguro madubling asawa, no? Base, no? Base. Tapos ang iba dira maparitoke sa ilang ilo. Ang ibandera mapagluta, no? Kag syempre ang ibandera kung hindi magdubli ang salakyan, basi magpulok ang salakyan. Mga ka-aksyon, magabalik kita matapos ang ining mga commercials. Good morning! This time mga ka-aksyon, mag-greet na kita sa aton diri nga mga friends sa Facebook ka nag-comment diri sa atong Facebook Live. Magauna kita diri ha sa una nga nag-komento. Anyway kung kamo dira may ara sang greetings, comment na kamo diri sa atong Facebook Live Uy, ginatamyaw ko gali ang akon nga utod nga ara subong sa Dubai Aga pa nagbugtaw para magpamati, no? So, good morning from Dubai. Naka-timing magid ko ba? Okay, thank you so much sa pagpamati. Softy drinks sa pinakagwapa dira nga babae sa Dubai, ha? Marisa Villanueva. Wow! Uy, thank you. Nag-sponsor ni sa birthday sang akon nga baby, Siyempre, good morning mga kay Vanessa Mayo. Good Saturday afternoon. Okay. Okay, kay ara siya sa Estados Unidos. Vanessa Mayo, Alex Monteza, mayong aga Action Red. Kag also good morning sa kay Alex Fuentes. Okay, happy Sunday sa imo. Jelay Tuason, morning. Sa kay Feli Froilan, good morning dara sa inyo. O permig niya view sa aton si Alex Fuentes, ano. Die hard niya nga listeners ang Action Radio Bacolod. Good morning also to Alex Monteza. Largada. Okay, Largada, panitay naman ta sa adlaw sang Domingo. Okay. Gwapo-gwapo, mangod ko ba maskin kulang tulog ba? Supportive gini ba lang akon magulang mo nga si Softy Drinks Marisa Villanueva. Thank you. Marian Panagiton, Action Johnny, gapamatikid kami diri subong sa imo. God bless. Bebot Gido, Batusan. Good morning, Action Red. Tamyaw ko lang. Madrid Hus, Cebu. Okay, madamo ka salamat sa pag-view diri sa itong Facebook Live. Bebot Gido, Batusan. Also, good morning sa kay Alex Monteza. Gira Mundial Ikadua. Okay. So, with red as in pula-pula. Bawa. Thank you. And also sa kay Martin Aliling. Good morning, watching from Imos, Cavite. Thank you, Martin. Julina Chongko. Good morning, Action Red. Elvira Pada. Good morning, sir. Gapamati kami dire sa may Cagayan de Oro City. Thank you. Kelly Jelly. Ari hambali Kagawad Red. Baw kumpito gida. Happy Sunday da. Greet lang mga Salvadorians kag Mr. Beboy Villasor of CMO Sectoral Monitor lang ko diri sa USA. Mo grabe Ara ka pa dira sa USA. So mabugnaw na no ang klima dira subong sa Estados Unidos.
And I guess even Dubai, bugnaw man siguro, no? So anyway, good morning sa aton dira ka mga market vendors nga aga pa nagabugtaw para mag-view diri sa atong Facebook Live. Kung kamo dira may gusto ipatamyaw, komento lang kamo diri, then we'll try our best before matapos programa nga pagbasa ako ng inyong mga greetings. So like and share ang atong Facebook Live. Kag magpamati lang kamo sa Action Radio Bacolod because may mga mayara kita, di ba? Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod, di ba? So basi kamo dira mabunutan, matawagan kamo namon kag masabat nyo sang insakto dira ang amon pamangkot, makadaog kamo sa dalag ko nga papremyo diri sa Action Radio Bacolod. So anyway, ginatambiyaw magalit nato na si Attorney Mark Steven Mayo and of course Sir Ronnie of opisina ni Councilor Cindy Rojas. Magabalik kita mga ka-aksyon. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:27 na sang aga. Galing sa mga tao dira ka may ara sa pagahimuon nga importante sumo nga aga. Bugtaw na kamo dira dakpan ng balde habon kabo kag maligo. Bugtaw na kamo dira ha mga ka-aksyon. No kay nabalik sa katre. Kay man ang magabalik sa katre magabugtaw alas 11 sang aga. Nyay! Well, mga ka-aksyon, subong nga aga para ihatag sa ato na pinakauli nga balita dari sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. We have Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, morning. Morning. Kamusta subong aton nga aga, Aksyon Brian? Masolusonao Action Red, ano? Kita kong sidlangan. Bo! Sidlangan, gid? Sidlangan ka sa naaw, gid. Why sablag? Daw may sablag pang una-una sa iban subong kon anong sudanon karon las 8, no? Ati mo amo, gid. Pero galikiti ko Domingo, Aksyon Brian, di gini madula ang baboy mo. Man ba? Tungin mo mo gina adobo, gaga kinam-kinam ko pamati mo. Bao, ati mo gina. Tapos kay subong daw kuana, kalayo na sang distansya sang kinananay kumpara mo sang mga nagliligad nga panahon, ano? Galikiti siyang una, wala pa to ya COVID-19 mga tao do buta kay bla perming bursa nila. Correct na Action Red. Subong kimi lang anay. Kating iba na daan niya, ti Martes to, December 1 na kita Action na Bray, ti galing ting ibandra na pang CA na ang 13th month eh. Gadi man, ano? Way na gito bilin. Subong daw way na islagana gani maminsar sang 13 month ngayon eh. Ang ilalim pa minsan na Action Brian ni kung paano makapangita paagi sa renewal, no? Amo naman na.
Kung ang lain lang blang kung paso, di disgrasya gid no. Ang lain na kung palapitan ng blat ilang alang mo kundi kay ma-Christmas mo kay New Year, no? Ate mo na masubok dilang kisa. Kani ba no subong paning kamot gid. Yes. Tanan-tanan na lang ideya dapat himuon para makakwarta ka. Amo na lang ginaguro pero hindi man ang illegal no kay basi Yes, mapriso ka pa. O amo nang budlay gid ka tama. So subong Sabado, Domingo, na-remind tala mga utod ta nga nagapamulang bawal gyapon ha. Yes. Kaysa nagligad si Mana to do pulo sobra gito nakaladakpan na sa dito barangay Kabog, Sumag. Though, di like ko sure sa exact itong lugar Action Braya. Basi bala dira somewhere, basi lang sa Kabug, no? Oo, mga dira nga barangay, Mansilingan, Vista Alegre, nagkaladakpan to sila kay Sagis sila kapasampok ka manok. Kung sa bagay, kung imo ginaisipon, ganda, backyard nga sinabong, ang physical distancing, da mapatuman gimana nila. Kaling kiti, ang sabong nga wala sa galeriya, ano tawag sina? Galeriya na? Sa iyagid nga place kid na bilang do stadium tawag sina. Stadium sina. Da pareho sa may kay Sir Noble daho. Di illegal gid man ya. Do illegal gid man ya. Hindi gid man ya pwede kundi napanakop sila. Di man kay silingon nga COVID-19 lang natanan. Bawal gina siya kan wala ka permit. Way man subong na panugutan nga magbulang, way man permit gina pagwa. Kag siguro basi to ang natabo to sa nagligat to Action Braya basi bala nga akuan to ila tabo to ng patusik bala. Sorte nga patusik may nagkalamatay. Patusik. Sorte nga patusik kay patay ang iban nga manok no. Naigo sa sa bulang. bulang. Di ba dito yung bulang yung Action Braya? Basi nakasalawid lang manok sa barbed wire, di ba? Simple man, di gani ang iyang sungo. Nalita, naging black ayaw. Basi ginsaniban to sa malain nga espiritong manok. Amo na kalala. Kaya mo sa pulis mo, talalalas mo, lagyo. Dalakan. Kaluluway lang manok, kaya maging nalungaw, may ano diyaw, nga gaaway mo lang kami di. May raid yun. Samukla dula, kuda. Ay, kasadi. Waya na ibulang ha, hindi lang sa Bacolod, kundi bilong nga Negros ha. Waya ibulang. Oo, kaya para kuha na, kay kaluluoy man na mapriso kay isa kagabi. Mahidlaw ka man na sa imo to pamilya, kag ang manok mo na nga ginagulugastuhan sa pagkaon, di mga feeds na mo. Di, kwaon lang na iya isang pulis, kag isulod sa sako. Pero sa inyo bala ito, ginawa mo na nga himas-himas nga daw si... purti nga pagpalangga, kiti manok mo. Sobra pa kay San Pedro nga paghimas, balaw. Oo, purti nga himas na. Kung isa gani, kadlaw ka pa na kay... kung liguo na nila. Hindi niya direkta ang ginaligo tos tubig, kundi ginaugom pa na nilang tubig sa baba laking ibuga sa lawas ng manok. Grabe nga mga ritual ba? Purti na ya. Saling ko, di na yung patay sa bulang, patay rin sa baho sa baba mo. Laban gid. Tapos may ara pag ginabal Action Braya iba na no nga ang ila ginahimo, ginabaklan pag ginasang do cassette bala, pag ginapa sound tripan pag ginang mga manok. Gani mano, puro tinga nga ideya nila no. Amo na naguruyang ga sululubra na gidya ang una-una Tapos ang ila naman pagpati Action Braya kay prakundal una na siya sa do ring bala sa sabong gid. Ang manok ni guro hindi mag-ila bala sa mga gahod sa mga tawo. Tiyan mo na. Tamo na ko nga ang mga manok ni ginapasound tripan nila sang budots. Puro no. Para di di magmanols na mo tawo. Ang lain ako ng manok hindi maglupad, di maglower-lower sa budots bala yun. Imbis nga magsikat sa iya bulang nagsao sa iya blaya. Tut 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 tut. Porte man yung bulang no damo giniglalain di kita mo sa mga social media na gagkatabo gan mo like sa nagitaan ko to blang nagdaog manok kaya ululuba sa Black Sun Red no. Oo. Ibabaw sang ring nila da sa bulangan. Sabi ga ululuba ang ibang galiligid. Grabe. Galing kiti dako gid guro tong pusta Action Braya mo na guro nagluluubag sa. Gan, aprobis kan ako guro magpamulang, guro bisan pila pa da ka milyon, di ko mag-uba sa tubang damo tawo ya. Ang dungog mo sa ya, lain pa to ko ay kay mo ay paltak blaw.
Kasadya. May iban pa ginaya sa bulangan nga may ara pagi ko nakitaan kabalok kita mo ni guro. Mm. Porti na gidyang saot-saot niya bla ang kontra ga pahimuyon na lang skilid na saot-saotan niya gina-okray bla nang ginasunlog ya. Mm. Nagkautuyan kadlaw ala tudlo-tudlo niya parang tagiya do kilala na man ang ginaslatanan dam. Mm. Pagbalik kay Jaya manok ya din kagiho. Bo. Kapang pierde. Pero bilib ko na action Brian, no? Mako mo na sa kadamuon sa mga tao nga nagasinya sa ila, nga mo na bala, 3, 4, 5, dasig na eh, segundos na nagani da eh. Ang palagas ng mga taya bala po sa ulado nila mga tao nga nagsinya sila, no? Gani do talaga sa kalang kabati nga may naginaway nga way nagbayad tamo na plano. Tapos yun ang bala nga, muna na, tudlo-tudlo, tapos muna, tapos itudlo man to sa piyak to. Galing kay Kwan do ka responsable na sila guro mo na Aha. ako bi pusta ko bi sa imo be. Mm. Nagapaminsar man ko sa imo mo tapos pusta ko to sa isa pag paminsar man ko to sa iya. Siya ginapinsar mo man pinsar man ko to. Mm. Ikaw ginapinsar mo man ko na. So daw hindi gid ka lisa ang kwarta kung sino daog kung sino perde. Okay. Dawa mo na guro. Oo. May kung utang na sa Tiangge guys ado ka way ginagid ka pinsar nga way ka hindi ka magbayad, no? Siguro, amo man ang selection Brian, no? Ang nami, nga obrahon nga contact tracer. So Hindi, joke lang na. Kasi bala mag-apply sila tuto. Diyan ang contact tracer na. Damon na disgrasya sila. Anyway, subong action red dito no tawag gid palibot ta. Sa nang balko na galusot gid ang kuano ang silak sa adlaw bla. Kundi may building. Sa mga dalan nga matuunan sa silak niya makit-an mo gid action red. So kuan turo tawag gid mabatyagan gid ang medyo mainit-init nga panahon subong adlaw sa Domingo. Diri sa Bacolod kag posible sa Bugos ni nga Negros kay South to North kag sa East man to lang kita. Tulong tawag gid sa sining ka mga tinion. Pero action, Bri, sorry, Gid. Last night, may nagkaladakpan sa curfew or wala na? May ara pag action red pero tagpipila na gid lamang. Tagpipila na lang gid. Okay. Jutay na na-compare mo sa mga nagliligad to nga sobra 20 to, no? At may ara may police station gini action red kung isa tag GC size. Ba. May ara pag pero kumpara mo to sa ligad tag 30 bilog. Ato daw bag-o pag ito. Subong ya ining mga nagkaladakpan gyapon sa curfew nga ini. Hindi naman ibago silang kulo curfew ni kay 8 to 10 months naman nga sagi kawakal sa bisan di lang radio stations. Kag ginakutso-kutso ni bisan di na lang ang corner. Hindi na nagkaladakpan niya, hindi na ni sa ila bago kundi batinggilan lagi ni sila. Laban, Gid. Batinggilan mga ipokrito sa pagsulundan daw mo na ablang. Di imagine mo kung madakpan ka sa curfew action red ng bayan ng 500 na. Gani, kanugon sina. Kung ikaw binagaubra, isa mo na kaadlaw nga pag-ubra sina. Oo, kadako-dako na sila 500. Ginawa ta na ng kipi-kipi mag 500 ta. Correct, Gid. Kanugon. Oo, kung way ka naman ka face mask ya 200. Wow. Oo, face shield pagid mo kung outside Bacolod ka 300 abi. Suksok ka na lang daw hindi magid bugat. Dahil lang kung face mask mo ya daw tag 1 kilong bugat dahil yung mga sagi suksok sa naman. Uy man na pila ka gramo lang gani, bugat pa na gani ang bato nga isa ka sachet gani. Wow. Kay kung makasuyog ka na lupad ka na kuno di bugat. Pila face mask nga ini pero kamay pa nga sundo nila ni gyapon Nagturo-tawhay na tanis Bacolod gani mo so far do bulog kag gamay na gid man. Bisan dito sa barangay mo nga barangay Kuman. Do nagturo-tawhay do karami na Ismail sang tao subong. Gani man ano. Pero hindi lang gid magkampante no. Gani man. Kaysa nagligad to magbakal ko bis merkado ta da. Kung gisaga pili ka na bala sa mga kamatis kag ahos na makibot ka lang may gaduksol skilid mo kag mabakal man. ikaw nga naka-insindi, ikaw na lang atras kag magpangkrusimano sa kilid to kag maghulat sa iya. Na. Amo sila kay do hindi kinsindi bla kami na una pagid kag dapat inang linya-linya lang. Kung isa mga edad pa na blaw, edad na. May pataha pa si bayi ni man, do mo na bla. Hulaton mo na, buro balikid siya,
yumyuhong pa na, lingko, ka nami mo ni siya. Amo ginaguro kung kaisa ko nagadali bala ano. Gali kitik may mga tao gidyo kung kaisa nga manipaton bala kati abi nila nagtauhay na ti pwede na kita nga kalipatan ng physical distancing. Pero gali kiti ara na gyapon niyang COVID-19. Mintras wala pa tayo may kumbaga pa available sa market tas ang vaccine nga na hindi kita magatag kumpiyansa. Bisan pag anay garo may vaccine na, hindi gyapon ta magkumpiyansas na kay once karon way kabi ka pa vaccine da pareho subong ang Pilipinas ka problema kung diin makuha pundo pre bakal sa vaccine. Kati laban-laban mahal gini sa Action Bray in dollars gini siya eh. Okay do pila ka dosage gali na ya, hindi lang kay isa ka shot gali na do tag duwa gali na Action Red. Do mo na bete ka problema pang Pilipinas subong di makuha kwarta. Ibakal vaccine kag kung may ara na ginman syempre unahon gito nila yang taga Davao kag Luzon eh. Nga. Base Kita diriya, susus ko, lato-lato na diya maulihig na diya. Depende guro kay ti presidente ta do ka may nabiyanon giban ni kay Duterte no. Yes. Do ka okay maginisa pero hindi niya pareho sa kay Dr. Drilon di ano nga way. Duhay gini maayong espiritu sa pumuluyo bla mga tao. Kamusta direction? Sa hospital di patay kay imo di mo. Amo ng mga feedback sa mga tao dire sa Gwa ano. Padayon gyapon ng ilad ang pag-star sa Gwa Action Bray no? Ate si Gigi Jackson Red amo na blang tublang una ang balko si mo tong report ko live. Okay kaya ra kasagwa daw ang bal mo di mayo kay makarelax ta di pero hindi ka nakarelax eh una-una mo sa pasyente mo. Gani amo nang masubo dira ano. Kag wala ka kabalo kun ang iabla nga status to kung nagaginahawa pa siya or wala. Gani man may lang kon ang imong pasyente to gahilanat lang tanan gagiho lang lawas niya. Kabalo siya maghambal. What if bi karon kon na-stroke na siya abi? Nalabo na siya abi, nabuno, nitiro kung ano da nga kabudlayan gid. Ate, pabaloon ka na lang, okay, sinong bantay ni so-and-so? Kadto na din. Patay na ang pasyente mo. Amo nang masubo direction Bray. Amo na gina, way gigid mahimo. Lapit na 2 ka bulan sobra, way gid ka matiyag sa doktor. Drilo no. Di nang iya nga tagipusoon siniman. Sige lang kay mga nagalakaw nga istorya sa mong masi tuod ni. Bye-bye. Ang masiban ko madayo na mapalitsyon ang mga tao sa Bacolod yung negros mo. Mapatumba ba ka? Patumba baka, pero daw baboy lang kadako, no? Baka tsurang. Pero taga sakit gimana. First time ko na nagabati ya diri sa Pilipinas nga bisan din nga hospital, ya diri lang na tabo mo. Inang mga himata sa pasyente ara sa Gwa? Oo. Diri lang gini sa Bacolod mo. Pero sa Gwa sang pungsod sa iban ti damo kay magkakatabo. Pwede manggaranon man tusla iya dito sa iban nga pungsod. Bisan gani boy ang ibang mga tigulang to ila-iloy kamay kun daw hindi ka na magbantay dulong mo lang to sa nung tawag sa nagani sa mga balay tigulang. Inang home for the aged. Home for the agent. Dira ka na. Diri sa aton niya, kultura tayo, bahala magkinaano, hulid lang tadi. Muna na bla. Oo, bisan magkinaano na, magluwas lang sa ibanda nga way gana sa iloy kag amay nila. Pero mostly sa aton diya, hindi gini magpasugot nga ibilin to sa mga home for the agent kanami ba. Imagine mo, pagbata sa imong, pagbantay sa musang ginikanan mo, di hamak. Tapos subong dako ka na, dagtigulang na sila, ihaboy mo na lang sila tuya sa kwan niya. Kasubo na. Namo na be. Kaya kiti mo ng kultura sa mga Pilipino eh. Hasta magtigulang niya, ara sa kabataan niya. Kati gapati man siya nga pila ka adlaw, mangintigulang man siya. Amo gina ipakita mo sa bata mo nga mo na pagpalangga imo iloy para hamba sa bata mo la. Si mama bla kadlaw umon ko mani. Papa ko da mo na bla. Muna binti sa iba nga pungsod ya mo nang ginahimo to kati high tech naman sila katama to mo. Kag isa pa ya sufficient itong manpower sa election Bray. Magkadto ka sa ospital ya kada din ka magkadto ya sufficient manpower. Correct na. Pag abot mo to ya bilin mo lang da may nurse na daya nga na in charge nga mo lang inabantayan niya imo lang diyan pasyente. Didiri sa aton
Sus ko. Pila ka Diri sa Corazon, diyo, pila ka bilog nurses naman. May kon, nimnanay na kay dasig ni sila yan. So, kung pasyente kong isa, labi na gid kung reklamador ka pasyente daw, kaunon ka nilang buhi mo na ano man nga. Amo na masakit. Sige, sige. Basta Gilibi, o na rin nakabati sa programa at sobre. Ito ginapahin naman doon talang ni sila nga, kung anong batasan sa boss nyo, hindi nyo pagsundan, no? Dapat mangin yung ito ang balmo ginablayo, minita, ano ito ginato, din ako kasama. Dapat humanitarian. Humanitarian. Dapat kuno makatao ka kuno eh. Muna. Ari, din daw ay gintanan sa politiko narigkam ko nagbasa sa una sang makatao, makabayan, makadiyos mo. Mga politiko nagpapili bla. Pero kung makapungko na, tarandula na ang nabilin na makayawa. Yawa na action na rin Lakadawan tala na kayo kung may juta na labilin oras joke pa da. Dr. Diyos, drilon ka lang tao di sa akong subungong. Basi, agaron kita naguro pang action Brian, di ba? Ate, wala ton na kadaya. Dr. Drilon, mga agad pangapiyo. So, happy birthday. Merry Christmas. Sige, awan ang mula balita. Tulad taway palibot action dread con crime sa paghahambalan. At check pagin aton karon ng mga police stations diri sa Bacolod kag Negros. Mapapalo kita kung hindi mabatian on air diri sa aton ki Sunday subong. Mabasa nila sa aton sa nga Facebook page. Bisita lang mo na sa Action Radio Bacolod. Sa Patrol Action, Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Borden, sa pinakauling din ng balita sa Bacolod kag bilog ang probinsya sa Negros Occidental. Galing sa mga tao dira nga wala paghihapon nakabugtaw kag may aras ang pagkahimuon nga importante. Bugtaw na kamo dira ha. Bugtaw na kamo dira no kay nabalik dira sa inyo nga kama. Alright, so this time, magabunot kita mga ka-aksyon sa aton mangin winner para sa aton nga sapa. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sino ay han ang aton nga mangin mapalaron nga winner sa mga aga? Nga, syempre nagbugtaw mga ka-aksyon ha. Kay Doklaw ay managuro nga nagbalik ka tulog tapos winner ka. Paano mo sabto ng tawag na mo? Ari na, magabunot kita sa bolang kristal. Ari na. Ari ding idol ta, ho. Yes, bossing. Ari na. La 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 la. Nagligad to, nabunutan ko doon. Puro ito taga Barangay Estefania, no? Nagligad tong isa taga Proxambag. Tapos yung isa taga East Home 3. No? Grabe. Aria, bago nga barangay. Taga Barangay Banago. Tawgan ta ni siya. Tawgan ta ni siya kag dapat sabto niya sang insakto ang aton pamangkot. Simple-simple gid lang mo. Ang pamangkot ni mga ka-aksyon sino bala ang kilala mo nga anchorman diri sa Aksyon Radio Bacol. Budlay no. Budlay kung wala ka nagapamati, pero kung nagapamati ka, hapus-hapus gidi ang mga ka-aksyon. Alright, so ari na. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, mas ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Alright, yari na mga kaksyon ang aton nga winner para sa aton nga sapa. Tawgan ta. Ari. No. Hello, good morning. Oo. Ginapangita ko tani si Sir Ramiro Bison. Si Sir Ramiro ni. Ako ni.
Sir, ano ginapamatian mong AM station dira sa imo radio? Kuan ni action ni radyo na kumatihan ko bilog nga adlaw. Wow! Sir! Sir! Nagdaog ka! Anyway, sir, duga ko lang. Tagas sa mga gabi. Grabe ba? Makon mo na, Simple nga pamangkot, pero kung nagapamati ka, hapus pagidyo mo. Sir, sinong Ano ba daw? Sir, sinong kilala mo dali nga anchorman sa Action Radio Bacolod? Si Salanga. Mm. Upon. Mhm. Si Magbanwa. Bao, grabe Si Agoso. Bao! Si Dakutan. Bao! Ano? Duren. Dorel ano be? Dorel ano be? Hari ni lista ko diya. Okay. Duren Kabato. Bao, grabe. Ano to? Dorel Gabato? Oo. Oh. Anyway. Kanina di upod ni Gigi Ortiga. Upod kada gabi. Bao! Grabe. Congratulations, Ramiro Baison. Ikaw taga Barangay Banago, correct, di ba? Siyudad sa O Bacolod. sa northbound terminal. Bao. Ang muli ang dami, ano? Adlaw-adlaw, tiginambal mo to kagaina. Bilog adlaw, pamati Ikaw kas... na, mga jack pala, mga Wow. kuwan na mga kondla, BBB. Mhm. BBB. Sino biga pongko sa BBB, be? Si kuwan, Rick Santong. Bao. Malaan mo ba sa nagapamati? Bilog nga adlaw, no? BBB. Ano gani? Banat? Banat balit sa... Mm. Banat balit sa anong nagani ha? Tama ka pamati lang ko balit sa, okay na. Okay na na. Drama. Correct. Thank you so much, Sir Ramiro Baison sa Barangay Banago. Nagdaog ka. Kag pagkatawgan ka namon sa imong nga premyo, ha? Ina, as soon as possible, ged. Okay, thank you so much. Pamati ka na adlaw, ha? Kag sa mga abyan mo dira, sige. kag sa mga abyan mo dira, Sir Ramiro, ipabalo mo man sa ina nga magpamati sa Action Radio Bacolod. Spread the blessing kumbaga pa, di ba? Kay para at least, hindi lang ikaw, kundi mga barkada mo man na magdaog diri sa Action Radio Bacolod. Okay? Okay, damo kami na din nga driver ko pamati balita ni. Sabihin pa kay Jack Balaan. Damo, hindi ka pa mamangkot kung nara na. Bao. So, thank you kita, Sir Ramiro, sa pagpamati. So, muna mga kaksyon, ang aton nga winner para sa aton nga siya, pasulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. So, kanay ka muna mga kaksyon magpamati, adlaw-adlaw para magdaog bana sang dalag ko nga papremyo. May magtawagan na sa inyo, makuton ka mo kung ano ginapamatian yung estasyon sa bat nyo, ha? Aksyon Radio Bacolod. No? Kag syempre kung sino ginapamatian yung anchorman, isabat nyo man, Action Brian Morden. Ang gwapo ba lang ang anchormanda? Siya na ang Reporter of the Year. Ina ba lang kalok-alay ka daw Dingdong Dante? Sa muna, Action Brian Morden, ano mo gana isabat nyo? Kung magpamangkot na kung sino paborito nyo nga anchorman, no? Simple lang na. Brian Morden. BM lang na, no? Patsagan ko daw eleksyon sa barangay. Well, mga kaksyon, naprabalikan to pala nga itong instroyahan gagaina. Ining sa may pungsod sang Canada, makon mo na ha. Isa ka lalaki nga wala gid ba kabalo nga siya ang nagdaog sa lottery jackpot sa masobra sa $75,000 US. Pag inigin-convert mo sa pesos mga kaaksyon, ini siya ang nagadangat 3,609,000. Not bad, di ba? For galing kita sa Pilipinas mga kaaksyon, mako mo na ha. Masubra gito, isa ka bilyon, no? Dako gito ya. So, si Stan Monkman sa Ponoka, Alberta, ginistorya sini sa opisyal ng Western Canada Lottery Corporation nga ginbakal sini ang Lotto Max ticket sa isa ka convenience store. Actually, may ari man at diri, no? 7 bala? Nga convenience store nga 24/7? 7! 7:15! 7:18! Or 7:10, ano? Sa mo na mga kaakson, ginabakali na to, nagwa ng resulta sa tong September 1, pero wala i-check dira ang iyang lottery ticket. Si Monkman ang mahilig magbakal sang madamo nga lottery tickets,
Pero amo lang gito nga adlaw nga wala niya ma-check ang iya ginbakal kag naglabot pa ha. Masobra sa isa ka bulan kagto nga kagin-check niya ang iya nga ticket. Kag sang siya ang ginpamangkot kung diin niya pagagamito ng kwarta nga iya nadagan suno sa iya ipakayo niya kuno sa iya nga balay kiti nagatulo kuno kung kaisa baw. That's good Kag ang nabilin nga kwarta ipag tungon-tungon niya sa iya mga kabataan kag isa man sa iya kaugalingon. Amo nang manami dira, di ba? Share the blessings. So sa Pilipinas mga kaaksyon, ang pinakadako gidya sa history sang PCSO sa loto ha. Ini mga kaaksyon ang natabo sa tong October 14 tuig 2018 kung sa diin ang jackpot prize ang 658 Ultra Lotto ang nagdangat sa 1,180,622,508. Wow! Dako, no? Kung i-convert mo into dollars, ini nagadangat 21,862,177 US dollars. Grabe. 21 million dollars na. Ang winning number sadto amo na siyang numero 40, 50, 37, 25, 1 kag 45. Duwa ang nagdaog siniya taga Albay kag Samar. Di mga kaaksyon, ano ba lang matabo kung ikaw nagdaog sa loto? Suno ha. Suno mga kaaksyon sa opisyalis sa PC o isang loto, PCSO, may ari ini siya sa ginatawag naton nga 20% nga tax. So halimbawa kung ikaw binagdaog bisang 1.26 billion pesos, ini siya ang mangin 820 million pesos. Ito may tax sa mga kaaksyon or 820.8 million pesos. Not bad, di ba? Kahit ang tax ngayon na mga kaaksyon, makadto magyapon sa PCSO, di ba makita no dira ang mga ambulansya nga ginadonara sa PCSO. Kag kun kamo dira na admit sa pribado nga ospital, kag taas inyo nga bill, di ba la? Gadalagan kamo sa PCSO para mabayaran somehow ang parte sa inyong bill. So muna ha, not bad naman mga kaaksyon. Ang pamangkot dira, kung ikaw may solo winner, maubos mo ng 820 million pesos. Damo na yan. Toad man. Te. So muna mga kaaksyon, ang diri sa Pilipinas, ang pinakadako nga premyo sa loto nga nagdangat sa masobra sa 1 kabilyon ka pesos. Mga kaaksyon, ari na ang aton mga jokes para sa aton nga Johnny Tango Rides Again. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Eksena sa prisuhan. Nagreklamo si Johnny kay nakalaya na siya sa prisuhan pero ginpabalik siya gihapon. Bakit? Sir, good morning. Oh, Johnny, good morning. Maayo ka nagbalik ka. Sir, ano ning sulat ka nabatunan ko mana? Ginpabalik ko kuno sa prisuhan? Amo gina, Johnny. Sir, nagapakabuot na kuya, kag wala na ko gani ga tinunto mo. Why naman ko na yan nagainom niya sa igadalan, dira ya buot na kuya sir ya. Amo na, Johnny, ang isa ka mabakod nga nason, Johnny. Tungod sang sobra mo kabuot, nagpetisyon ang mga kakusa mo diri sa prisuhan nga pabalikon kanila. Nahidlaw gid sa labi sa imo, Johnny. Mahay, ti sir, pila ka tuig, sir. Dali lang 10 years lang makagwa ka naman dayon. Dakila naman!
Nami mga ka-aksyon, ano? Tayti, kung maayo ka, good record ka, pag nasubuan ang mga kakusa mo doon sa presuhan ng upod mo, anay, mapetisyon sila pabalikon ka sa presuhan. Pwede sila masubuan. So, ari mga ka-aksyon, palagas na lang, hi sa kay Alex Montes, Gretel Baroka. Good morning man sa kay Marjon Arcosita Serago. And also good morning sa kay Miriam Bilyeza Binoman dira sa may barangay Alangilan. Uy, bata ya guro na si Jen, no? Jen Bilyeza Binoman, ano? Thank you sa pagpamati. Sa kay Didane Jonah, good morning. And also sa kay Eddie Laus. Gamonitor kami diri, Nanay Isabel diri sa Cane Town, Victorias. Warlito Nesya. Nagapamati man sa aton dira sa may Barangay Magbalyo and Barangay Talok. Adel Diquito, morning. Jocelyn Kalamaan, good morning. And also sa kay Kelly Jelly. Okay, gina ba? Taga US or ara sa US. Ari pa ko diri, cold pero di masyado sa place, but other parts ng US naga-snow na. Wow. Sana all may snow, no? Galing kita pag natabo sa Pilipinas, at hindi ko na nga problema pag nag-snow, ano? Kati ang balay sang kalabanan, hindi bala makabato or makapugong sa tugnaw nga magasulod dira sa ila panimalay. Mga ka-aksyon, madamo ka salamat sa inyong pagpamati ni sa liwat, si Aksyon Red Salgado para sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!